publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ikaw na ang ginapamatian na mundi na sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kaya inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalapnag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga magdala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Kaulog tanay, sinsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Panasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:02. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, Pitsa 18 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, kapin 300 ka mga panimalay nakabinipisyo sang bag-o nga solar-powered water system project sa Kabankalan. Resolusyon nga naga-endorse sa ginaduso nga Bacolod General Hospital ginaprubahan sang sanggunian panglungsod. Magpakaisa nga nagbakal siyabo na akig matapos madiskubrihan nga tawas ang ginbaligya. Ang nagbaligya ginbuno sa liog. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ari na, pabor ang League of Provinces of the Philippines sa pagpaidalom sa bilog nga pungsod sa Modified General Community Quarantine sa bulan sang Marso. Suno kay LPP President kag Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., wala sang problema kon pahalugan ang restriction, ilabi pa nga ginakonsiderar man sa karon ang epekto sa ekonomiya sang COVID-19 pandemic. Apang ginaduso lamang ni Velasco nga tagan otoridad ang mga gobernador nga magpatuman sang lockdown o kon mag-ilis sang quarantine status kon kinahanglan. Amat-amat na mabatyagan sang aton pungsod, sang aton gobyerno ang pagsarurot sang ekonomiya. Dihamak na sang aton mga kauturan ang nagareklamo gutom na, imol na, daw hindi na makatibawas bangod sining padayon nga pag-istrikto sa pila kakabanwanan kasyudaran kag mga kaprobinsyanan sining COVID-19. Amo ining rason ko nga naga-appeal sila sa gobyerno na kon mahimo dunganon
kung may ara pag-amlig batok sa COVID-19, dapat may ara man programa para padayon nga makasaka-saka ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas nga inigo sang sobra nga pandemic tuga sining COVID-19. Porte, aton nagliligad nga mga binulan, wala makatibawas ang aton mga negosyante. Ang iban nagsiragid, ang iban temporaryo lang. Apang ginatunan pa kung bala ibalik kag magapadayon sa pagnegosyo. Ang iban may ara nagabantay kung anano ang tikang kag kung ano ang ginahimo sang gobyerno sa pila ka mga lugar nga diin nagatindog ang ila negosyo. Dako nga halit ini. Hindi lang sa pungsod of Pilipinas, kundi ang halit niya sa bilog nga kalibutan. Ti karon, pareho sang pila ka pangabay, sang pila ka mga lokal government unit, ang League of Provinces of the Philippines nagaduso man kag pabor nga ipaidalom ang bilog nga pungsod sa modified general community quarantine. Amo ni karon ang ginaplano kag ini ginaplano nga kon mahimo ipatigayunon sa bulan sang Marso. Panilagan ta, pwede malang nga ang tanan ibalik sa modified general community quarantine kon ang tanan nga pumuluyo nagakooperar na. Ang buot silingon, kung halugan naton ang kwarentina, dapat man ipatuman ang disiplina. Base bala kung halugan mo gulpi lang, hindi na malimtana ang mga social distancing, malimtana ang mga health protocol na ginapatigayon. Wala pa maghalin, wala pa magbiya si COVID-19, ang kagaw ara pa, nagapuyo pa sa aton ugsaran, ara sa aton palibot. So, extra gihapon nga paggalong. Kung may paggalog man, dunganon ta ang paggalog kag proteksyon para sa aton ikaayong lawas. Ang tanan na hidlaw na, sino ba lang wala mahidlaw sa kinandan nga pangginawi? Sino ba lang wala mahidlaw sa tong nagliligad nga wala pa ang kagaw nga makapagusto ka lagaw, pagusto ka kadto sa mall, pagusto ka pangapi, pagusto ka sulod sa mga restaurant, pagusto ka inom sa mga bar kag iban pa. Ambot silingon daw libre suna, apang karon limitado na. Amo na nga daw medyo gapos nga ang pila naton ka mga utod. Pero inigo yaya sigurado ang mga negosyante. Una nga inigo ang mga driver, ang pila naton ka mga utod, nagapanghakroy, wala na kaunon. Portegid, wala biyahe, kaya hindi pagtugtan mo. So, porteng igo ya. Panira, negosyo, kagiban pa. Te karon, gaayo sila, halugan. Ako ya upod man ako, nga halugan, pero extra nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Huwebes subong, bao dali na lang, mawagtang naman ang bulan sang Pebrero, saylo naman kita sa bulan sang Marso. Kamusta ang aton palibot? Kamusta na ang merkado? Kahapon daw na uli-ulian ang presyo sa ginabaligya sa merkado kay maayong panahon, karon iya may ara na bagyo. Gulpe o na ini nga bagyo nga mag-aarangka sa pungsod Pilipinas. Mind you, kada tuig hindi naton ini mapunggan 20 mas ka mga bagyo ang nagasulod tagsa ka tuig. Amo ina nga kinahanglan ang preparasyon. Tagsa ka tuig kinahanglan na. Wala pa mag-abot ang bagyo, preparado na kita. Kay luyag na tog kag sa hindi, ang bagyo ya masulod gini na. Tag hindi magkulang sa 20 ka bagyo tagsa katuig. Kamusta ang aton sinisyudad sa Bacolod? Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Inatanan, idulong sang aton patrol karon nga kaagahon. Nagalagulad na sila sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, ready na sa pagdulong sang mga balita plus ang pila ka pagpanilag
sang tikang sang panahon. Preparasyon sang aton mga kauturan sa bilog nga Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Balita sa Patong. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Subo sa aton pinalangga nga mga tagpalabati, good morning. Mayad ang tiyempo, subo nga agad diri sa aton Action Fred. Kung mga tangla kita sa kalangitan, gapakita ang mga kabitunan Action Fred, no? Mayuman ang dalanon, unlike kagabi, intak kahapon man nga adlaw Action Fred nga nag-ulan, patimaan nga si Madam Auring, si Auring, nagsulod na sa par kagabi nag-ulan man. I thought all the while nga base magduro diretso bala kagwa dapat panilagan galing kiti subo nga aga Action Fred mala ang dalanon sa syudad sa Bacolod ang kalangitan pakita ang mga bituon daw ang haring bulan way pa, no? Pero kabay Aksyon Alvin, yes sir, basta gani maglinong kag siling mo daw kanay-kanay ang panahon, halalungan ina. Kay kon ang bagyo ga puron-puron, linong na kayo, hindi gani makapatay kandila. Pero bantay ka, kay gatipon na siya porsa, kabay pa. Nga, katulad sa ligligan nga tuig, maglapaw naman siya diri sa aton. kabay pa Action Fred, kay daw makitan taman yang sa mapa para mula kagabi ang ginapakita sa report sa Pag-asa. Daw puro baskog man siya Action Fred, no? Actually pasulod para nagsulod na siya sa par, and that is why sa ato sining mga kauturan mga mananagata extra gid nga paghalong una ni Action Fred nga bagyo, no, for the month sa sining tuig, no. That is why yung letter A, si Auring. Anyway, Action Fred, ang sang nasiling tanang dalanon sa syudad sang Bacolod, masyado ka tawhay, naglabay kita wala lang madugay sa San Sebastian Cathedral, masanag ang suga of course sa Tubang, and even sa Kilid City ang Bacolod City Public Plaza, masyado ka sanag sang suga, no, sa sining tinion. At ikapatimaan man Action Fred nga ready na ang Bacolod City Public Plaza, dugay-dugay sa pagbaton sa malabo nga bisita. Kada Action Fred, kana sa lupangdan ko, damo man ga mga tao kakadto sa Bacolod City Public Plaza. Iban nagapagalabay, iban nga pungko, ang iban kakadto man sa simbahan. Kahapon nga adlaw Action Fred, ginadagsa man ang simbahan sa pagsimba ang iban ginbuburan bala Action Fred. Hindi nagligat putangan sang cross agtang sa sign sang Ash Wednesday. Pero kagahapon ginabuburan, and di sulod na kita Action Fred, no, sa adlaw o kon sa bulan sang Kwaresma. 40 days sa Kwaresma ti puasa na ni Action Fred, no. Ang paglikaw sa mga karne, paglikaw sa pagkaon sang iban pa. Although kada Biyernes palgid lamang ini, pero on the Holy Week ti awal ning tuod-tuod nga puwasa Action Fred. So sa ato sining mga kauturan ang dalanon sa syudad sang Bacolod, masyado ka tawhay, no, sa sining tinion. May mga pila ka mga salakyan di pasahina along downtown area ang makitantang nga nagabiyahe sa sining tinoning banhalin sa barangay Banago going sa area sang Libertad. May ara man ang iban halin naman sa barangay Bata going man sa Libertad, nagapanindahan sa sining tinion Action Fred, while ang iban nga mga tricycles of course ara man sa gihapon. Hindi kaniya madula kada kadagahon ang mga tricycles nga nagabiyahe Action Fred, no. By the way, kapon nga daw ang Assistant Regional Director sang BJNP, Bureau of Jail Management and Penology Action Fred, ang nagpadulong diri sa syudad sang Bacolod sa pagpakigsapon man of course sa isa ka mananabang. May maayo man nga tuyo Action Fred para magdonar bala ang 15 hektarya sang iyang duta, which is si Attorney Leon Moya Action Fred.
pakigsapol lang mga katapo o opisyal sa BJNP led by Senior Superintendent Gilbert Perimne sa pagpakigsapol sa mananabang. Upod man of course ang pila ka mga opisyal sang BJNP po very positive action na Fred ang response sang aton sining mga rather ni Attorney Moya sa paghahatag sang iya sining 15 hektaryas nga dutag nga pagatindugan sang Bureau of Correction. Kunti ang Bureau Correction Fred na kita Bureau ko Manila lang. Pero diriya sa aton gali action Fred na una sa regional Bucor di iniga patukod diriya sa between sa area sang Handumanan kag area sang Tabunan Bago in between diri action Fred muni ang duta nga ginapanagiyahan sa mananabang at the same time kuan siya nga desidido magdonar sang iya sining duta. Which is sunod diri kay Perimne Action Fred nga sa bug-os nga Western Visayas diri sa Bacolod and Negros iga patukod ang ining Bucor Action Fred. And ang ginahulat na lamang of course nga sa madason nga bulan sa posible pag letter of intent of course nga ginahulat nila intent letter and at the same time ang deed of donation na. If in case kinman madayon ang initin nga transaksyon di na una sa syudad sang Bacolod nga diriga patukod ang national ang ginatawag ta Bureau of Correction. Ari aksyon na Fred pamatian ta si Senior Superintendent Gilbert Perimne pahayag in relation sa Regional Bureau of Correction. Region 6 and this is a big help sa aton mga PDL man and the family kasi they will not be traveling to Manila and instead on the part of BJMP dako mga advantage kasi una we will not spend any money again for traveling of this PDL and at the same time wala na kita mga insular sa poder sa BJMP once they will be meted out a sentence more than 3 years, so automatic i-transfer na natin sila sa Bureau of Corrections. Kung matabo ni siguro, possibly next year, ma-start na yung projects ni. But still, we are on the preliminary yapon. The BGMP is tasked to coordinate with Atty. Moya. Yes. Ano ang pinaka-main reason nga? Actually, the very purpose is to declag ang main penitentiary sa Muntinlupa. Pati gutok lagi man dito, very congested. There's more than the capacity na ginahold na dito. So they are now moving to regionalize the Bucor. And we are happy at ang isa sa mga priority regions to have this project is Western Visayas. Once ma-materialize na, it will be a big development sa Negros Occidental. So damo mga advantages ni on the economic exchange natin. Benefit sa tanan nato nga members ng criminal justice system. So na Fred ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni attorney Senior Superintendent Gilbert Perimne sa iya sining pakigsapol man of course with Attorney Leon Moya Action Fred. Tinagbalik sila sa Iloilo sa Regional Office Action Fred. Dala ang paglaom ti of course with a big smile ti makon mo na yakin sa hektarya si gadudar sa mananabang para makabulig man una diri na sa aton sa probinsya sang Negros Occidental o sila sang Bacolod. Of course sa bugos nga Western Visayas prioridad ang Western Visayas nga matukuran sang sining regional Bureau of Correction Action Fred. So hindi na kinanglan niya dalawang pa dito sa Manila sa National Bilibid Prison kundi sa Bailo diri na lang ang mga tanan action Fred. Particularly lang ina sa mga pumuluyo sa Western Visayas Action Fred. Dinaya ko makasalaabi. So, ang iban, halin sa BJNP lang diri, Handumanan, mayara man sa BJNP Kabangkalan, iban pa, diri na lang, di same sa Iloilo, diri na butang action Fred. Is a sign of development suno sa iya. So, may action Fred ang patrol going naman sa area sa police station number 6 sa sining Tinion. Amat-amat naman ang pagdagsa sa pila ka mga tricycles going ni sila sa Libertad ang damo gijay ng kapanindahan kada kaagahon aksyon Fred
ang area sang Libertad. So for amoni ang observation sang patrol sa sini nga kagahon ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sa na nani kiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Kung makanay-kanay ang panahon, hindi magsalig. Kay nakasulod na ang nauna nga bagyo dire sa pungsod Pilipinas. O, kamusta na? O, ready na? Preparado na? Anong pamahaw nyo na? Karon nga, kaagahon. Bao namit niya muning uraso, sugba kablabang ros, butangan mo niya kamatis, buwes Bombay, kagpaitan. Pagkatapos, patisan mo jutay, ulo asinan mo sa jutay, kag isugba, aso sa pagkanamit. Preparahan mo sa sinamakan, pagkatapos may talong ka, isugba mo man, tapos panitan mo siya, tuktukan mo sa damo, ahos bala, Sibuyas Bombay, kag sinamak, so sa pagkanamit, wala tupong. Porte, pamahaw kita. Nagaserve na gayum-yuhum gid, gasyots lipot na guwapusod, porte ang pamahaw, karon nga kagahon, makagalana. Hindi bala? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22, una nga hutong sang aton roll call, karon nga kagahon, bao kadamo sa ila. Kay Tad Eliezer, morning kuno sa Balboa, kag Tad family, halin sa New York. Kay Justino Hontiveros II, kay Joe Igma Ogel, good morning. Kay Milili Oligo, nagamonitor live. Kay John Randolph Robin, kay Christ Kiripol Javier Tanatan, kay Ibon Boucher, dira sa Germany. Kamusta dira? Kay Philip Lauriente, si Alex Muntisa, wala ni absent. Kay Sunny Diases Diaz, good morning man. Kay Milvin Mahinay, sa ilog siya nagamonitor. Kay Noel Amar, tamaya friend niya, nga si Vanessa Mayo sa Minnesota, dito sa Amerika. Kay Amor Malayang sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Kay Angela Liarte Gayon Dato sa Barangay Totong, Bangga Totong Pilisa. Kay Nulan Tumangan. Kay Banisa Mayo, bao super cold kuno sa Minnesota. Morning kuno sa Prendya. Kay Noel Amar. Kay Rolando Padios sang San Miguel, Murcia. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, Kap, good morning. Kay Mon Lisay, kay Utay Benedicto da, good morning. Kay Maylin Galino, da monitor sa Qatar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat. Philippine Standard Time, alas 4:26 na tikang sang panahon. Ang sentro sang Tropical Depression Auring ang ginabulubanta yara sa 700 kilometro na sidlangan na bagat na sidlangan sang hinatuan Surigao del Sur nga may kabaskugon nga hangin nagadangat sa 55 kilometro tag sa kauras malapit sa sentro kag may pagmulumadlos nga nagadangat sa 70 kilometros tag sa kauras. Ini nagahulag nakatundan namin na nakatundan sa kadasigon nga 15 kilometro tag sa kauras. Tail end sang frontal system ang nagaapekto sa eastern section sang southern Luzon kag Visayas. Amihan ang nagaapekto sa nabilin nga parte sang Luzon. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang tail end sang frontal system. Ang Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Calayan Islands maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sang amihan. Kasarangan tubtob mabaskog nga huyop sang hangin ang gikan sa naamina na sidlangan ang mabatyagan sa Eastern Visayas nga may kasarangan nga pagbalod sa kadagatan. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa naamina na sidlangan ang mabatyagan sa nabilin nga parte sang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Amoy na ang tikang sang panahon extra nga paghalong mabudlay gid. Oo. Basta gani nga may bulubagyo ngidaan nga daw kadelikado na sang probinsya sang Negros Occidental. Remember sang una nga kung magbunok may bulubagyo ang sorgabahin sang probinsya ang ginaigo sang baha. Karon nagbaliskad sa norte nga bahin sang probinsya nagaigo ang baha. Halin sa Talisay, Silay, Ibimagaluna, Victorias, Pasaka. So, delikado kon magbunok ang ulan. Subong pa lang, kinanglan mapreparar na kita. Kinahanglan, ibantala na sa bilog nga norte-sor, subong man syudad sa Bacolod, ang preparasyon. Hindi naton mapaktan. Ang aton lang ipangamuyo, kabay kung tani, nga katulad sa nagligad nga mga tinuig, nga nagalapaw-lapaw lang ini siya sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pero subong, hindi kita magsalig. Kay daw medyo ginapulo panilagan nga posible base kon wala man naton ginapaabot, may pagbulubaylo pa man ini mo. Depende sa pagguyop sa hangin. Depende ina sa arangkada sa hangin, no? Ang bagyo, una nga bagyo, si Auring. Alphabetical ini. ABC mo na sang mga ngalan nga ginahatag sang pag-asa. Kitag sa katuig, hindi magdubo sa 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Amo na nga, kinahanglan niya, adlaw-adlaw nga tanan kada bulan may preparasyon kita. Pagtakop gid sa bulan sang Disyembre, kinahanglan may preparasyon na. Bakuro na ang aton panimalay, ang tanan-tanan, himuon na bantingan kag iban pa. Kag kung mahimo, himuon ini sa matig-ang nga mga material nga hindi dali-dali bala.
mapalid sang hangin, no? Amo na siya ang aton preparasyon. Di kada tuig niya mo. Hindi kay magsiling nga kada tuig wala bagyo, hindi kada tuigid. So, wala untat nga preparasyon. Amo nang himuon naton para bisan paano, bisan ano man nga bagyo, kung makapreparar kita, at least may salig kita nga hindi kita maano. Okay man? O sige. Dira kay Beber Laber de la Piña Sitson, good morning. Kay Dines Roldan Prodigalidad sa San Diego, California. Kay Rune Sedayon Gordon, good morning. Kay Manjo Arnio. Kay Nel Brian Baluis, good morning. Kay Milvin Piñapel. Kay Corey Bidaha, good morning man. Ariana yo, sa aton lang nga mga plantador, mayo ini nga balita. Kon minus ang inyo sini nga produksyon, anong himuon ninyo? Karon nga tuig, gamit kamo sang makapadako sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Wow, do maayo ang balita, no? Ang mga pila ka mga miyembro sang rebelding organisasyon nga nakahimo sang krimen nga may penalidad sa idalom sang revised penal code kag special penal laws, may kang tanan sa ila sinipagpati politikal ba dugin tagaan amnestiya sang Malacañang. No, maayo ni nga pabor-pabor gawa sa aton mga rebelde. Agin tagaan sila sang amnestiya. Ano pagid ang pila ka mga balita subong daw hindi mapunggan portiged ginakalitan man sa pila naton ka mga kauturan ang pag-arangkada wala untat nga pagbaligya sang droga. May na-monitor kita nga ining pila ka mga nagaduso sang droga na naog ni naog sa barangay. Subong ya ang ila sini ginakadtuan ining mga wala gid trabaho kani damo na badaan trabaho, wala sang income, amo ning ila ginaingganyo. Nyari ho. Sa sila ni bulubaligya bala to para makabakal ka bugas kag sudan. Di, subong, ang tao, kapit sa patil, wala na mahimo mo. Kung gutom ka na, anong mahimo mo? Wala ka man trabaho, ariyaw nga natanyagan ka, nga makabaligya ka, may sudan ka, may bugas ka, may extra money pa sa bulsa. Pero ang ginabaligya mo, siyabo. Amo na subong nga kabudlay, tap naon, daw hindi mauntat, bangod kay gamit na ini sa mga kabaranggayan. Ginaduso na ini sa mga utod naton nga wala trabaho. Di wala ka kapit sa patalim kung wala ka nakaunon. Labi na gid ko ng pamilya mo gutom. Anong mahimo mo? Di kundi obligado ka? Okay Kung makalusot, money. Kung madakpan, kit-kitrihas. Amo na nga kabudlay, gid untaton. Kay may nagagamit, amo na nga may supply. Kaya kung wala sa nagagamit, kag wala sa gabakal, natural, wala supply. Sino pa na masupply karon kung wala sa gabakal? Galing kay, bangod kay kadamo sa nagagamit, dako man ang supply. Amo na nga sige ariya sang siyabo. Damo gali gagamit dire.
sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Hindi man na pwede magdamo, magmilyon nga buo sang Shabu kung wala sang gadawat, wala sang gabakal, damo ang nagabakal. Ting iba naton nga mga utod nga sige sang ngala no ka Shabu, ang iban makita naton galakat sa dalan, gatangla sa langit, gaduko sa duta, wala na puroy. Kay naigo na sang hilo sang Shabu. Hamak mo pila ya kalibo ka hilo nga arada. Pwerte nga chemical na ang ara sa Shabu. Kung maigo ka, aling mo daw wala ka kamatayon. Ang iban, pananaw la daw si Superman sila. Nang galulumpat sa babaw bala sang mga building. Pwертeng igo sang kwa sang drugs. Wala kulba mo. Sabi, makalupad siya. Amo na ang igo sang hilo sang Shabu. Kahapon may pila ka grupo nga nanawag sa aton nga daw pwerte pagid gyapon, no? Ang tagtaganay. Nga dapat dakpo na ni ang pipila ka mga personalidad, mga poser nga amo ya ang nagapadalagan sa negosyo sang Shabu sa mga kabaranggayan. Pwerte pagali. Abi ko anay kung naristo na ning minilyon nga mga nagaduso ka Shabu, pwerte kadamo pagali. Kag ang pila ka mga kabaranggayan amo ang ginagamit nila nga negosyuhan. Di magsiling kita nga daw drug cleared na ang barangay, wala pa na kasiguruhan. Kay subong ya, ang report sa aton, sang masaliga naton nga mga informante, padayon ang baligyanay Shabu, kag nanaog na ini sa kabaranggayan. Kag ang iban nga mga balay, ginagamit na sa suluyupan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Ariho, amo niyang maayo ang libre na medical check. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Hindi maghalin, relax ka mo anay, mapahuway lang ako makadali. Pagkatapos balikan ta kamo sa dugang nga mga balita kag mga isyo. Unahon ko lang anay niyo ang aton paid program. Okay lang? Please stand by.
Pinapamatian namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
daligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Ara pa kamuda si Angelina Galupo, ara pa si Erne Odas Colidas, si Vanessa Mayo, nya wala na sa makaon, bakal pa siya bo. Correct. Kay Bia Jonathan, kay Aida Alunan, from Osaka, Japan. Hindi ko kaintindi sang sulat sang Japanese. Sige. Kay Huma Lumina, kay Pilinura Oliveros, dira sa Barangay Robles, La Castellana, kay Diloterio Acosta Gare, gamonitor da siya sa may Quezon. Sumuman kay Engineer Mungkada sang Silen Homes, kay Judge Nap niya Mantiga Bugtaw na ni. Kay Betty Lau sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, kamusta na? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Kay Toto Raul Alibuga, kaladlad ka na da sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning man. Dira kay John Hidalgo sa Manapla, gabugtaw na. Kay Pare Erning Hurilia, kay Marvin C, good morning. Kay Pareng Istoy Querido da. Kay Pare Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, kay Monsing Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, permisay na tamyaw ni Estebo, dito sa Australia, kay Gilbert Carion, kay Mayor, kay Yutay Pascuada, kay Lurini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, good morning, kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning man, kay Kent Bulak Kawanisa, kay Imbong Jucampo, naga-monitor siya sa Maaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na, para mapahagan-hagan kuno ang gutom sa mga area nga ara gihapon sa napaidalom sa General Community Quarantine Lockdown kag makabatak ang ekonomiya. Katulad sa mga gobernador sa bilog nga pungsod Pilipinas, ang National Economic and Development Authority o NIDA nagpropose nga ipaidalom sa Modified General Community Quarantine ang bugos nga Pilipinas. Suno sa NIDA, dapat balansihon naton ang gutom kag ang paghalong sa COVID. Samtang ang ginaduso naman niya sang Interagency Task Force, nagsubmit man sa proposal kay Presidente Rodrigo Duterte para sa iya approval nga ang Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Batangas, Tacloban, Davao del Norte, Davao City, Lanao del Sur, kag Iligan City sa gyapon ipaidalom sa General Community Quarantine sa bilog nga bulan sang Pebrero, kag ang iban nga lugar of course iga paidalom tanan sa Modified General Community Quarantine. Gabinunggoan na lang ang ila sini apila. May ara nga nagasiling halugan, may ara nga ipadayunon anay ang sa pagpaidalom sa pila ka mga lugar sa General Community Quarantine. Depende na sa presidente kung ano ang iya mangin desisyon. Kung bala halugan, kung bala pasugtan, ang NIDA. Ang NIDA, yagatuon na siya mo. Kung ano ang kapigaduhon sa tao, amo na siyang gintugyanan nga surbihon mo kung kamusta na ang kapigaduhon teporte. Ang kapigaduhon sa pungsod Pilipinas, hindi maintindihan. Amo ina nga
dipindi na sa presidente kung paano niya balansihon nga makabatak ang ekonomiya at the same time hindi man mabutang sa peligro ang kabuhi sang tagsa ka Pinoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Diri kita anay sa mga mangunguma naton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Lorito Armas Bidaha, good morning. Nagamonitor sa Narawis, Hinigaran. Kay Jan Villarosa, dira sa Murcia, good morning man. Sige. Kay Jipoy Mendoza. Kay Warlito Nisha, dira sa Barangay Magbalyo kuno. Good morning lang. May lang nga pag-monitora, no? Dira kay Pedrito Barrientos, good morning man. Sila ni Imbong Jucampos Mao. Padayon naga-monitor sa aton tagsagid kakaagahon. Kay Leonila Tarusan, good morning. Sa Purok 20 Barangay Alangilan, naga-monitor karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakauling Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Muning lada kay Bergie Tison sa Barangay Cambao, Ginigaran. Kay Evelyn Dugaduga, Holguin, Catalogo. Kay Erwin Gonzales, good morning man. Ano naman ining balita yo? Ginbakunahan siya sa COVID. Ay, nagpositibo liwat sa virus. Ay, kalain. Nabakunahan na, nagpositibo paliwat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tinugsang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
istasyon sa pagbutlak sa adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Saan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Standard Time, las 5:13 na. Kay Binmar Malakad Colyantes, dira sa Riyadh, Saudi Arabia, good morning lang. Kay Andro Mangilan Villarosa. Kay Rochelle Torbila, good morning man. Oy, pulo pa nga, pi kamo anay, Dr. Alfred's Green Coffee. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Diri kita, mga balita naton sa pursa sang aton kapulisan, magpakaisahong nagbakal siyabo na akig matapos madiskubrihan
uy nga tawas ang ginbaligya. Ang nagbaligya, ginbuno sa liog. Disgrasya gid. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Friday good morning report gikan sa Bacolod City Police Office para yon pagdabulong sa Corazon San Monterribano Memorial Regional Hospital ang biktima sa pagbuno sa liog nga si John Sigubia, 32 anyos, sang Purok Narabaybay, Barangay 8 sining syudad sa Bacolod. Ini matapos ginbuno siya sa din ang suspect rin na tudlo amo ini amang pakaisa nga Santa Richard de la Cruz sang Barangay 30 kag pakaisa sini nga si John Mark Celestial sa Barangay Tagob, Tanan Syudad sa Bacolod. Suro sa kay Police Lieutenant Jobin Mugato, hepe sa Police Station number 2, lansihanay sa droga anang motibo sa pagbuno sang biktima bangod nga antes siya bu ang ibaligya niya sa mapakaisa na diskubrihan nga tawas ang iya ginbaligya. May duha kita ka suspect kamo ning arestado ni sa si John Mark Celestial. Isa ka suspect sang aga Richard de la Cruz para na sa area sang aga pa lang pagkahapon na upunan niya ang iya nga pakaisa nga si John Mark. According sa nabato nato nga report, nagbakal ni si John Mark sa biktima sang drugs approximate na 700 pesos mga previous days pa, pero ang nabato nato nga report tagaan sa kuno sang tawas namutong nga nangakid siya tawa mo niyang rason kung nga ginbalikan kay ginsukot sa sang 700 tapos nakita na man ni sila mga alas 6 kahapon tapos ginpasalig kuno ni sang biktima balikan siya pero dugay na ang hulat isang duha huwag man siya gapon ka balik sang ginpangita nila kag pagkita sa may biktima ginbuno na lang ni diretso ang biktima. Bali ang suspect nga si Richard de la Cruz nakapalagyo ini siya no ang isa ka suspect nga upod yung pagkaisa niya nagdalagan pa kadto sa Ayala magsulod dito samtang gabit-bit pa sang kutsilyo pero nadakpan isang mga gwardiya nga ato dito pag turnover diri sa aton. So ang guwaga sir lansihan ay ini sa transaksyon sa droga. Yes sir. Bali ang biktima nagbaligya sang tawas sa mga suspect kamo ni? Yes sir. Tagaan niya sa tawas according sa information nga nabato nato sir. Action Fred, si Police Lieutenant Jobin Mugato, hepe sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang ining balita Action Fred, ginadulong siya sa Kalawan sang Santol Plus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Si Di Anton Diaz, si Tony Diaz ang Patria Village, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla, kay Cathy Beer, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page Philippine Standard Time, las 5:22. Ninglada kay Sami Sampiano sa barangay Pahanukoy. Kay Ami Agustines Baron, nagaupod man sa aton. Kay Eddie Laos, upod sila ni Nanay Isabel, nagamonitor. Kay Bret Tunato, kay Cathy Beer, good morning. Kay Rodita Trinidad Grosset sang La Carlota. Ari anay ho, basi ko may mahikapan kamo nga bukol sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 14-2. Una nga bula, resulta 14-2. Second draw, ikadua nga bula, 10-12. Ikadua nga bula, resulta 10-12. Third draw, ikatatlo nga bula, 19-26. Ikatatlo nga bula, resulta 19-26. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, ang jackpot 15 milyones 489,365. Resulta in any order 12, 14, 43, 36, 13, 3. Resulta sang 645 12, 14, 43, 36, 13 kag 3. Sa ilo kita 655 jackpot 173 milyones 462,314.
kombinasyon in any order 50, 28, 33, 26, 4, 3. Resulta sang 655, 50, 28, 33, 26, 4, kaga at 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan at nung nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Tayo dos na si Toto Alex Muntisaw, ula gabulaga, kay Jose Griole Tansingco Gayuna, sige pare, thank you gid, di ka pangagda siya, kape, karon nga kaagahon. Diri kita, balita na to no, sa City Hall, resolusyon nga naga-endorso sa ginaduso nga Bacolod General Hospital, ginaprubahan sang sanggunian panglungsod. Gitalisin ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. By action, Fred, sa ka-unanimous motion ang ginaprobahan sang sangguniang panglungsod sila sa mga virtual session kahapon nga adlaw nga nagasuporta kag naga-endorse sa Action, Fred, sa hagna nga ginaduso nga pagpatukod sa Bacolod City General Hospital diri sa may Bacolod City. Ang resolusyon ang una nga ginduso ni City Councilor Cindy Rojas, ang chair sang Committee on Health, kag ang unanimous nga ginaprobahan sang bugos nga konseho. Ang among resolution, Action, Fred, ang naga-endorso kag nagasuporta sa House Bill 6731 nga gin-author ni Congressman Greg Gasataya nga sadto na aprobahan na sa third kag final reading sa Congress, kag ang Senate Bill 1647 nga ginaduso naman ni House Majority Floor Leader Senator Juan Miguel Zubiri. Ginpahayag ni Rojas, Action, Fred, nga nakabaton sang sulat si Mayor Bing Lonardia gikan sa DOH Region 6 nga nagapangabay nga mag-facilitate sang city resolution nga nagasuporta sa kinaduso nga hagna. Resolution favorably endorsing and supporting House Bill number 6731 entitled An Act Establishing a General Hospital in the City of Bacolod, Province of Negros Occidental, to be known as the Bacolod City General Hospital, and appropriating funds Nabatian si City Councilor Cindy Rojas. Hindi magkalipad mga ka-aksyon nga maginom sang pinaka-epektibo nga food supplements. Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sansay anong ang kalintangan Responsable at pagbalita Pagkain na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Dodge Dalidada, good morning. Kay Ray Carbagel, good morning man. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, kapin 300 ka panimalay nakabinipisyo sa bagong solar-powered water system project sa Kabangkalan. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Pulo bastante na ang supply sa tubig sa kapin 300 ka mga panimalay sa barangay Orong, sunod sa Kabangkalan, Negros Occidental. Hindi matapos nga turnover ang solar-powered water system project sa gobyerno provincial paagi sa kay Gobernador Bong Lacson. Ang turnover ceremony ginpatigayon sa barangay Orong sa presensyaman ni Mayor Pedro Zayco. Ini nga proyekto ang nagabalor sa 8 milyones ka pesos agin pondohan sa provincial government. Magluwas sa 300 ka mga panimalay, makabenepisyo man sa nga proyekto ang Barangay Health Center, Barangay Hall, ang Daycare Center, kag elementary school sa mga lugar. Ang mensahe sang gobernador nagasiling ang pag-maintenar kag pagpabilin sang kapag-on sang nga proyekto ang nagadepende sa mga lokal nga opisyal kag sa kooperasyon man sang komunidad. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50. This time Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa police station number 16 in Duha kagid alegar drug pusher matapos nadakpan kagabi sa barangay Takuling paagi sa basta operation sa operatiba sang Regional Drug Enforcement Unit. Ang suspect amo sanday Jason Cerato, 24 anyos, kag Arnold Corpus lunsay nagapuyo sa barangay Kabatangan sa syudad sang Talisay. Na-recover sa mga suspect ining 4 ka plastic sachet sang suspected shabu balor 80,000 ka pesos. Ang mga suspect preso karon sa police station number 6. Samtang sa Nara Lopez Haina Barangay Villamonte, gin-aresto man sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 4 si Ray Yungko, 41 anyos, na-recover sa suspect ang isa ka gramo sang suspected shabu balor 6,800 pesos. Sa station number 3 naman, arestado man si Ryan Ledesma, 35 anyos ang Estrella Village sa syudad sang Victorias matapos nadakpan man kagabi. Nagbaligya sang suspected shabu sa area sang North Ceres Terminal, Barangay Bata diri sa syudad sang Bacolod. Si Ledesma Action Fred ang ginakabig nga street level individual
Sa diin, gindakop man kagabi sa mga operatiba sa police station number 3 na recover sa iya ang isa ka gramo sang suspected shabu nga may dangerous drugs board value more or less 6,800 pesos. Ang suspect presumed karon sa custodial facility sa police station number 3. Reports ng patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Morning lada kay Jocelyn Liboon Dispoho, kay Yolanda Alcayaga Galyegar. Good morning man. Subuman kay Christy Aribalo. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. This time
Morning da kay Pilinura Oliveros, kay Irene Gante Juanites Pitua, good morning man. Subong man kay Lilian Barbasa, kag Annalyn Abanto Bilanggoy, good morning. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.